Sa Thursday, may kita nga committee hearing sa gina-propose naton nga ordinansa no about sa aton nga lupong tagapamayapa. So this is an ordinance no giving rewards and recognition to the provincial finalist of the lupong tagapamayapa incentive awards in the province of Iloilo in appropriation funds therefore. So ang purpose ni naton is nga mahatagan naton to aim, grant, rewards, and recognition to the provincial nominees sa aton yung mga lupong tagapamayapa. Since nga every year nagahiwat, may mga nominees kita, may mga entry kita sa province. Pero after sa nga competition sa province, wala kita may ginahatag nga incentive awards para sa ating provincial nominees. Ma-proceed lang sila sa regional, tapos dira lang sila makakuha sa nga mga certificate of recognition kaga of course may cash incentive sila. So ini na pinsaran naton nga magbuhat sa nga ordinansa para matagan sila diri sa aton nga probinsya para nga ma-motivate man nato no kag sa nabal-an naton nga ang lupon naton ang mugid naton nga katuwang sa tanan nga mga problema naton sa barangay, especially sa mga cases nga tuhaw sa aton nga kabarangayan. So meaning sining aton nga mga lupong tagapamayapa bali amo na nislang na recognize diri sa bilog nga probinsya nga hatagan naton sang incentives kag awards. Yes, bali may mga entry kita nga nagasulod no. So dira sa provincial level, dira piliin naton kung sino ang mangin nominee naman naton for regional and then from regional to the national. So usually pila ka bilog ini ang sa based on record sa mga previous sa mga previous naton kay syempre sa kadamo balasang requirements no. So ang iban nga kabarangayan do wala man naga-interesar tungod sa kadamo sang documents na dapat i-submit kag of course medyo mahambalo naton magulo gasto sa mga papers nila. So sa nagliligad may ara kita nga daw mga 4 lang gid ka entry no. So sa subong di kay may bag-o naman silang memorandum nga dapat para ma-qualified ka para sa lupon nominee dapat may 10 cases a year ka. So sang una, pag may isa ka lang kakaso, pwede ka na ma-qualified. So subong, ang gina-required sang nasyonal, pulo gid ka kaso. Ang aton nga ma-endorse sa lupon sa aton nga kabarangayan. Okay. So, ubot silingon sa pulo ka kaso, dapat ini na-endorse lang o kung na-resolve gid nila? Dapat na-resolve dira nila sa lupon. Kay dira naton kuno ma-practice kung more cases, ma-practice naton ang technical naton nga strategy when it comes sa pag-resolve sa mga kaso. So, why ni nagakahulugan kung damoy mo kaso, gamoy mo barangay, kundi kabalo ka lang mag-mediate sa mga gamay-gamay nga problema antes magdako nga problema. Yes, no. Amo gani sa paghiwat naton sa committee hearing ginareklamo man sa kaupod naton yung mga Liga President nga may ara gani kita tong nga Liga President nga 12 years na yang pungko pero isa lang gid ka kaso na endorse sa lupon kay ti sa amon yang part bilang punong barangay ginatingwaan na namon nga sa amon pala nga level matapos na kag ma-resolve ang kaso. Wala na natong ginapalabot sa aton nga lupon no kay ti para sa amon nya daw kahina sa amon kung mapalabot pa namon sa lupon. So sa level pa lang sa mga punong barangay gina-mediate na namon nga ma-resolve ang mga kaso. So anong posible nga obarahon sina example kay kinanglan nyo damo nga kaso. So kung may mga gamay nga problema i-take cognizance lang nga ari may kaso pero gin-resolve namon gilayon. Sa remarks lang siguro kamo base. Amo na gani nga nag-suggest kami nga kung pwede pala nga panubuan naton ang requirements nga butang naton 1 to 3 cases kay sa nagliligad isa lang gani ka kaso pwede na pero ti gina papanaugan naman kita sang bagong memorandum nga dapat 10 tani pwede ang mga 10 kung dito sa mga Luzon area kay ti syempre dako ang populasyon kag ti expectar katuya dito sa ila nga madamo unya cases pero diri sa aton kati mahambal taman kung kaysa medyo peaceful man ang aton nga mga kabarangayan that's why nga manubo aton nga kaso. So siguro para mabalanta pag ni kay ti kung gamay mo kaso
posibilidad o hindi kayo magdaog. Pero kung damoy mo kaso, may pagdaog ka. Pero ang indication, sini nga gamo naman yung barangay, kaya kadamo sa Oh kaso. yes, kung isa lang imo kaso, hindi ka ma-qualified, hindi ka manginomine dito sa awardee sa mga best lupon. Kaya ti ang requirements is 10 cases. So, kung ako, okay lang sa part kung hindi ako manginomine sa best lupon, kay ti ginatinguaan taya nga aton nga barangay nga magtawhay mo. Ti karon lagson ta na ang nga magdamo ang kaso ta nga ma-endorse sa lupon. So daw hindi maayo ang feedback para sa aton sina nga mga punong barangay kay ti tanan nga punong barangay nagatingwa gid nga ma-mediate ang kaso hasta lang sa level nila. Okay. So, posibilidad base sa sunod makasuggest naman nga ang barangay nga wala gid kaso tagaan man award, ang barangay nga madamo sang kaso nga na mediate nga gilayon taga siguro i-categorize. Yes, nasuggest na namon dito ting hambal sa amon sa DILG. Pwede taman na i-suggest nila kuno dito sa central office. Mhm. Okay. So with this kay natigayon ng inyong committee hearing, anong kag-araman ng DLG, anong response ang aton ng mga lupong tagapamayapa sa sining ginaduso mo sa mga ordinansa? So, sa mga aton yung mga lupon tagapamayapa, ginakalipay gid nila nga nagpasarman kita sa ordinansa no nga mahatagan man sila sa nga recognition kag and of course may gamay kita nga cash incentives para man sa ila para ma-motivate pagid sila kag syempre panggastos-gastos man nila kati ka sa mahambal ta na nga sa kadamo sa dokumento nga kinahanglan nila nga ipasa no ti isa na dira syempre may financial kita dira nga gamiton gid sa pag ubra sang aton nga dokumento. So nalipay gid sila nga ti sa probinsya pa lang nga level may kwaon man sila maski paano lang gid. So once nga ma-approve ning ordinansa sano ang anong sano siya ma-start kag nga duha mo nabing balasihan nga do dra gid masugod ang pag-count sa criteria. So namon finalize namon subong ang aton nga ordinansa kag kung matigayon mapasulod naton sa next for second reading and then right after siguro ma-take effect na siya for next year. Okay. Kay ti subong natapos na ang aton nga kompetisyon nga nagahiwat na sila sa validation sa mga entry naton. So ma-award na sila and then after makagto na sa regional level and then sa national. So ini mag-take effect ini sa next year na siguro naton nga mga nominees for provincial level. So anong paghatag sa premyo? First, second, third? Or... Yes, may ara kita nga kategory, no? May ara kita nga sa aton nga kategory may ara kita nga outstanding lupong tagapamayapa in first to third class municipality. Okay. So, bali may ara kita nga champion nga makakuha sang 30,000 plus certificate of recognition. And then the first runner-up is 20,000 in certificate of recognition. And the second runner-up is 10,000 in certificate of recognition. Ang isa natong kakategory, may ara kitang outstanding lupong tagapamayapa in 4th to 6th class municipality. So same man siya gyapon ng amount. The champion is 30,000 plus certificate of recognition and the first is the 20,000 and certificate of recognition. For the second runner-up is 10,000 and certificate of recognition. So ti dako na nga bulig ang Yes, 30 dako na nga bulig para sa ila. At least mahagan-hagan man ang ila nga mga gastos sa ila nga mga dokumento nga gintinguaan nga mapasa nila. Ang lupong tagapamayapa sa pag-chindita daw iba ni nagboluntaryo lang man nga para nga makaserbisyo man sa barangay. Yes, may ara kitang mga kabarangay nga gahatag sila compensation pero majority voluntarism gid ni. So may ara kate diri nga mga lupong tagapamayapa nga mga retired nga mga abogado, may mga retired teachers kita, mga retired professional ang aton diri nga mga lupong tagapamayapa. So that's why nga maski paano lang tingwaan taman nga matagaan man sila recognition. Siguro lastly imo nga pangagda sa ato ng mga lupong tagapamayapa nga pakigbahay magpreparar na kay sa hindi madugay posible mapasarang ining imo gradusong ordinansa
kag magasugod ng paghatag ng insentibo kag award sa So ila. sa una sa tanan no, nga nagapasalamat gid ako sa tanan nga lupong tagapamayapa sa bilog nga probinsya no, may ara kita nga 1,721 barangay, so tanan ina may mga lupong tagapamayapa na sila. So ako gapasalamat gid sa ila nga voluntarism nga ginahatag, ginarender nila nga serbisyo sa atong nga kabarangayan sa pihak sang tanan nga wala man gani kita may ginahatag nga allowances o kon honorarium sa ila. May ara iba nga kabarangayan nga gahatag sila maski paano gamay lang, pero mostly gid nga kabarangayan wala gid nga may ginahatag. So ako nagapasalamat gid sang ila tiyempo nga ginahatag kag ginarender nga serbisyo sa aton nga kabarangayan. So kabay pa nga hindi magkataka ang aton nga mga lupon as a volunteer sa aton nga kabarangayan kay ti ini nga makabulig ni sa ila sa pag intra no sa aton nga best lupon tagapamayapa, kay maski paano mahambal kita nga matagaan sila sang recognition plus may cash incentive sila kung sa diin nga makabawi man sila sa tanan nila nga finances nga gingamit during sang submission sang documentation sa aton nga DILG.